ang ka-emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa ka adlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Cadiao FM. Pahibalo, ginkilala sa Provincial Health Office sang Capiz ang mga sementeryo bilang isa sa mga breeding grounds sa mga lamok nga nagadala sang dengue virus. Sa mga botilya, lata kag iban nga mga bulutangan tubig nga ginahimo nga flower vase masami nagapangitlog ang mga lamok nga nagadala sa dengue virus. Gani, ginapagabaygid ang tanan sa pagpanilo sa mga pansyon, nicho o kon mausoleum sang ilang mga pinalangga nga nagtaliwan kag aton himuson ang tanan nga sarang mga breeding ground o kon mapangitlogan sang lamok sa aton palibot ilabi na gid sa sementeryo. Bilang isa ka simbahan, alalangay kita tanan sa pagpanglimpyo sa atong sementeryo, hindi lamang para sa aton mga pinalangga nga nagtaliwan, kundi para man sa pagtapna sa makahalalit nga dulot sang dengue virus. Madamo gid nga salamat. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa paghatubang sa mga halit tugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagikugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyudad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ng India sa dami ng bagong kaso sa isang araw.
para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. CASAC Special Coverage. Mabatian live sa CASAC Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Ang oras 88.1 Kader FM Philippines Standard Time, alas 4:33 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mayong hapon Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon Pilipinas. Mayong hapon sa aton nga mga kuturan nga mga tagpalimati. Sa 16 ka banwanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 ka barangay sa syudad sang Rojas. Sa aton nga mga kalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Aklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalawat wag kita sa pagpanamyaw sa aton nga mga kalagad. Dala sa may Chodor Arsenas Trade Center, sa may Burgos Talipapa, sa mga pampubliko nga merkado diri sa probinsya sang Capiz. Maayong hapon sa aton tanan-tanan. Kamusta ang mga kalagad naton ra? Miyembro man sang 4-piece. Nagapulo pamuyong ko, nagapulo pamati, nagapulo pamahaw. Ang iban nagapulo pangita sang kinawala. Nagapulo pangita ang iban sang palanya punon karon. Kabay pa nga yara kita sa maayong nga kaimtangan sa gihapon mga kalagad. Nagapalabot man kita sang pagpanamyaw kag nagapangayo sang katawran sa aton nga mga kalagad nga mga overseas Filipinos nga padayon nga nagasuporta kag nagatutok diri sa aton nga pagapangalagad. Abisan yara sila sa abroad. Padayon sa gihapon no nga nagatutok kag nagapaabot sang ilang nga bulig diri sa aton sa Social Action Center. Kabay pa no nga yara man kita dira sa maayo nga kaimtangan kag na misma namon kamo diri sa Pinas. Ang amon kanta sa inyo babalik ka rin. Kay tagal yun nang nawala, babalik ka rin. See you soon no sa mga overseas Filipinos naton nga naidlaw naman diri sa Pilipinas, partikularmente diri sa aton sa probinsya sang Capiz. Sa gihapon nagapamati kamo sa emergency broadcast ng 88.1 Kader FM pinaagi sa pagdumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula, sa aton nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Ranflor, aton program manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan man sa aton station manager, Reverend Father John Dave Ibalia, partner akon sa aton nga tactical director, alagad Mingming Wego kag engineer RJ Borja. Aton partner technical, alagad Maria Jean Lorene Balgos,
Mangin kaupod nyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Ini naman sa Alagad Real de la Rosa. Di nyo kita banwa diri sa aton nga pangalagad diri sa CASAC special coverage para sa Miyerkules nga edisyon Hulyo 14, 2021. Ito nga tunga naman nga nadlaw, no? Sang bulan sang Hulyo. Gusto naman Berman sa madayon. Musta na? Musta na si atong ginaulat-ulat. Wala na kabuto. wala na sang update sa iya. Pero sige lang madayon kita sa gihapon mga kaalagad, no, sa pagpaninguha nakabay pa. Malabot man naton sa gihapon ang kadalagaan. Pisal sining ginapakatubang naton nga pandemya kag anuman nga mga problema sa kabuhi. Sa mga nagasaulog sa ilang kadlawan, happy birthday! Sa mga nagasaulog sa ilang anniversary, happy anniversary, happy mansary, happy daysary, happy birthday. Sa mga luyag no, nga ako na may luyag at tamyawon diri sa aton nga pagpangalagad, i-comment lang sa comment section sang Facebook Live. Sa aton nga Facebook Live, no, sa CASAC Facebook page. Kag pwede man ninyo ma-text sa aton nga hotline number sa 0907-621-6650. By the way, pasensya sa aton nga mga kalagad, wala kita ka programa, no, sa istoryahan ta kagabi bangod sa may mga importante lang, no, nga ginahikot sa karon. May mga panpay, no, tawag sa nga mga extra curricular activities. Pero nagapasiguro kami, no, nga magabalik kami ni alagad man. Kag of course, malay naton, no, mas mangin malapad pagid ang aton nga masakop mga kalagad. Kay for the meantime, no, nagagamit pa lang kita sang 600 watt power. Malay naton sunod mga 5,000 watts. Padayon na kami nga pangamuyuan mga kaalagad, no. Kag subong man ang aton nga archdiocese samtang nagahulat kita sa aton nga panipag-ong arsobispo. Oras naton sa 88.1 kada FM Philippines Standard Time, alas 4:40 diri sa aton nga pangalagad. Ano bala mga balantayan nga balita ang aton pagatagaan sang nagakaigo pagdamo diri sa aton nga palatuntunan sa CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Sa aton nga Pangulong dinalhan balita lokal, Governor Contreras kag Mayor Dadivas mag-apelar sa National Interagency Task Force nga ipabilin ang syudad kag probinsya sa idalum sang General Community Quarantine. Samtang plano para sa Capiz Sport and Cultural Complex liwat nga ginhinilaan. Dugang nga balita lokal, Pagatutokan ang unang 1,000 nga adlaw sang bata, panawagan sang Provincial Health Office sa selebrasyon sang Nutrition Month. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Balita Regional, Paghatag pahanugot sa kabataan nga nag-edad 5 ka tuig nga makaguha sa ila puloy-an aprubado ni Antique Governor Cadiao. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Balita National, mga pasyente nga nag-angkon sa COVID-19 pagapahanugutan nga makaboto sa eleksyon. Samtang Department of Tourism luyag nga panubuon ang bilis sang RT-PCR test agud nga makaganyat sang madamo pa nga turista. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Kag balita sa Caritas, paghaboy sa mga basura sa pagkakaisa reef, ginkondena sang Oceana Philippines. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Amay ato ba mga balita nga aton karon pagatagan sang nagakaygo nga pagtamo diri sa aton nga palatutunan sa CASAC Special Coverage. Mayo nga po anay sa kay Ma'am Beck Marasigan, sa kay Ma'am Raquel Alcazaren, kay Ma'am Paula Bulquirin, kay El Chapo del Guzman. Mayong hapon. Salamat gid, no, sa padayon ninyo nga pagtutok diri sa aton nga palatuntunan. Apang bago nato natagan sa pagtamod ang kaundan sa mga ginpanglinya nga headlines. Ato nanay mga kalaga di baluon ang lakat sang panahon subong adlaw.
Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sandig mga kalagad sa pinakaling nga datos sang DOST Pag-asa, ang Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ amo ang nag-apekto sa Southern Mindanao. Sa forecast o weather condition ang Metro Manila, kagiban nga porsyon sang Pilipinas, lakip ng Western Visayas ka probinsya sang Capiz, makaagom sang magal-umon nga kalangitan nga may malaka nga pag-ulan-ulan, pagpanagub kag pagpagla, tugas sang ITCZ subong man ang localized thunderstorms. May posibilidad sang pagbaha kag landslides, labi na sa tion sang mabuntok nga pag-ulan-ulan. Santo naman sa forecast wind kag coastal water condition, ang northern kag central Luzon maka-eksperyensya sang makanay tubtub kasarangan ngayop sang hangin from southeast to east, samtang coastal water makanay tubtub kasarangan 0.6 to 2.1 meters ang balon. Ban nga bahin sang pungsod, maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan, subong man makanay tubtub kasarangan ngayop sang hangin from southeast to southwest, samtang coastal water makanay tubtub kasarangan 0.6 to 2.1 meters ang balod. Maximum temperature naton alauna 50 kainan sa hapon 32.4 degrees Celsius. Minimum temperature alas 6:30 kainan sa aga 24.2 degrees Celsius. Sunrise buwas nga adlaw 5:35 sa aga, sunset alas 6:29 karon sa hapon. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Karon sa gabi nagalalagad siya. Alas 6:29 karon sa gabi mga kalagad. Diretso kita sa pagdulong sa inyo sa update na tuwi sa kaso ng COVID-19 sa bilog nga kalibutan sa pungsod Pilipinas, sa probinsya sang Capiz kag subong man sa syudad sang Rojas. Special coverage. CASAC Special coverage. Sandig mga kalagad sa pinakauli nga datos sang Worldometers, ang bilog nga kalibutan nakapagkit na sang 188,626,836 ka mga kumpirmado nga kaso ng COVID-19. Sa mga nasambitan nga numero, 4,066,041 ang mga nagtaliwan, samtang 172,447,137 ang mga nag-aayo. Diri sa aton sa pungsod sa Pilipinas, sandig sa pinakauli nga datos ng Department of Health Philippines. Napetsahan, Hulyo 14, 2021, alas 4 subong hapon, ang Pilipinas nakapagkit sang dugang nga 3,806 ka mga dugang nga kaso ng COVID-19 sa sulod gid lamang sang 24 oras. Samtang may dugang naman nga 6,296 ka mga numero sang nag-ayo kag 140 ang mga nagtaliwan. Sa karon ang Pilipinas mayara na sa kabugusan nga 1,485,457 ka mga kaso ng COVID-19. Porsyento sa mga aktibong kaso 3%, kung kabugusan nga 44,408. Porsyento sa mga nag-ayo 95.2%, kung 1,414,817. Porsyento sa mga nagtaliwan 1.77%, kung 26,232. Samtang diri naman sa Western Visayas, sandig sa pinakauli nga datos ng Department of Health Western Visayas Center for Health Development. Ang Region 6 nakabalag sang dugang 505 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 kahapon nga adlaw. Sa diin mayara na sang kabuusan nga 74,138 ka mga confirmed cases sa bilog nga Region 6. Ang mga nagpabiling aktibo yara sa 10,857. Sandig naman sa disposisyon sa aktibo nga kaso, ang asymptomatic 59.89%, mild 34.79%, moderate 2.34%, severe 2.84%, critical 0.15%. Diretso kita mga kalagad rin sa aton sa probinsya sang Capiz, sandig sa pinakauli nga datos sang Capiz Provincial Health Office. May dugang nga 37 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 kahapon nga adlaw diri sa probinsya sang Capiz, sa diin ang nagapabilin sa karon nga aktibo yara sa 404.
Ang probinsya sang Capiz nakabalag na sa karon sang kabuusan nga 4,789 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Sa diin man nag-ayo yara sa 4,129 akon 86.22%. Mga nagtaliwan 256 akon 5.35%. Dari naman sa aton sa syudad sang Rojas, sandig sa pinakauling report sa City Health Office, may 19 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19 nga nabalag kahapon nga adlaw. Kadungan sang 20 ka mga recovered cases. Sa karon ng syudad sang Rojas, may hara sang 161 ka mga aktibo nga kaso, 2,086 ka mga numero sang nag-ayo, 107 ang mga nagtaliwan, o kung kabugusan nga 2,354 ka mga kumpirmado nga kaso. Amay atuban mga update na to'y sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan sa pungsod Pilipinas, sa Western Visayas, sa probinsya sang Capiz, kag subong diri sa aton syudad sang Rojas. Ang kaundan sa aton nga mga ginpanglinya nga headlines aton pagapanumbalikan matapos ang pila ka importante nga pahibalo. Standby! Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa ka adlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sa ngislo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot, pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang atok. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kung magtulog. Magamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang 2 ka adlaw. Magsugot sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita.
Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. CASAC Special Coverage. Mabatian live sa CASAC Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Ang oras sa 88.1 Kader FM Philippines Standard Time, alas 4:54 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuig sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Balik diri mga kalagad sa aton nga palang tutunan sa CASAC Special Coverage sa gihapon kaupo dinyo alagad Real de la Rosa. Mayong hapon sa kay Ma'am Carmela Barrera. Good afternoon alagad Real. God bless sa imo kag sa imo mga kaupod. Salamat gid ma'am. Sa kay Sir Marlon Lopez mayong hapon, kay Sir Roberto Marasigan mayong hapon. Kay Sir Erwin Beho, mayong hapon ba? Damo-damo sang ang tawag sinigan niyo. JIF. Si Sir Erwin Beho, no. Salamat gid sir, no, sa pagtutok kapag suporta diri sa aton nga pagpangalagad. Diretso kita banwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sang aton nga 88.1 Kader FM News Team diri sa aton nga pagpangalagad sa CASAC Special Coverage. Special Coverage. CASAC Special Coverage. Kag sa labing una naton nga balita lokal, Governor Contreras kag Mayor Dadivas mag-apelar sa National Interagency Task Force nga ipabilin ang syudad kag probinsya sa idalum sang General Community Quarantine. Para sa pagkatagkaundan sila nga balita, iara sa line number 2 si alagad Maria Rica May Pablo. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Nagpagbuhas ng pahayag ang duha sa mataas nga opisyal sa probinsya kag syudad angot sa hinyo sini nga ipabili ng Capiz kag syudad sang Rojas sa idalum sang General Community Quarantine. Suno sa opisyal nga pahayag sa Facebook page ng probinsya, luyag ni Governor Esteban Evan Contreras nga ipabili ng Capiz sa GCQ bangod nagakabala kaini sa epekto sa ekonomiya kung liwat ipahamtang ang probinsya sa Modified Enhanced Community Quarantine o kun MSCQ nga ginarekomendar sa National Interagency Task Force. Suno pa sa gobernador, nga kung matabo ini mas maapektuhan ang mga pumuluyo ilabi pa sa mga madulaan no kontemporaryo nga mag-untat liwat ang ilang nga pagtrabaho. Samtang gipahayag naman ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas nga bastante na ang nangin resulta sang ginpaidalom sa MSCQ ang syudad sang nagligad nga Hunyo 1 tubtob 30 sa diin nakita ang pagnubo sang kasos ng coronavirus disease 2019 sa syudad. Dugang pa sini nga kinahanglan na makabalik na sa trabaho ang mga pumuluyo sa syudad agud sara nga mabuhi ang ila pamilya apesar sa sini paghangkat nga dala sang COVID-19. Sa karon, ang Capiz mayara sang 404 ka mga aktibo nga kaso, 4,129 ang natigayon nga mag-ayo gikan sa makatalagam nga balatian, 256 ang ginbawian sang kabuhi o kun kabugusan nga 4,789 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si Maria Rica May Pablo, 88.1 Kader FM. CASAC
Special Coverage. CASAC Special Coverage. Madamo ging salamat alagad Maria Rica May Pablo sa gidulong report diri sa aton nga pangalagad, no. So sa updates sang Capiz Kabalaka Information Center mga kalagad, naghiwat na, no, sang joint emergency meeting ang Western Visayas Regional Interagency Task Force kag Western Visayas Regional Task Force. Inigin patigayon kainan, no, agud talakayon ang quarantine status ng Western Visayas nga ginaproponer sang National Interagency Task Force. So sa sambitan karon nga impormasyon na nakahambal diri nga nakasumiter na sang apil ang probinsya sang Capiz tungod ang classification sang probinsya yara na sa low risk. Nagalaom si Governor Nonoy Contreras nga pagapamatian sang NIATF ang pag-apelar sang probinsya sang Capiz, lagip na ang iban pa nga probinsya sa Western Visayas. So diri mga kalagad, no, may nakapagkit man diri nga appeal subong man ang status quo sang probinsya mga kalagad gagin sumiter sa National Interagency Task Force. Pinagiman ini sa tingob, no, nga mga idea sang aton karon miyembro sang Provincial Interagency Task Force mga kalagad. Sa dugang naton nga balita, plano para sa Capiz Sports and Cultural Complex liwat nga ginhinalaan. Para sa Paghatag sa nga balita, yara sa line number 3 si alagad Ryle Marvins Mayordomo. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Sa andong nga matutukan ang abilidad sa mga pamatanon, ilabi na sa patag sang inampang, plano sa karsong gobyerno probinsyal, pinaagi sa administrasyon ni Governor Esteban Eban Contreras nga magtukod sang Capiz Sports and Cultural Complex nga magaserbi lugar sa pagana sa mga Capiznon. May kangtanan sini, isa liwat kasinapol ang ginpatawag sang gobyerno probinsyal, kaupod ng mga district engineer, agud dinalaan ang pagsapinal sang plano, subong man ang pag-inspeksyon sa lugar nga paghamtangan sang nasambit nga edipisyo. Sa nasambit nga kahiwatan, ginistoryahan sang grupo ang mga dugang nga kinanglanon, subong man ang mga tikang agud mas mangin pulido kag preparado ang mga butang bago pa man ang pagtalana sang groundbreaking kaupod ng mga opisyal kag project partners. Sunod sa gobernador, mga kabahin ini sa pagtingwa sang gobyerno, agud mahatagan sa nagakaigo nga atensyon ang potensyal sang kabataan sa patag sang hinampang kag kultura nga makabulig sa pagpaumuwad sang probinsya. Kalakip sa nagtambong sa nasambit nga aktibidad, Sunday Engineer Randolfo Melo Santos, Engineer Ryan Robles, Engineer Carl Bubilo kag Officer in Charge, Chief of Planning and Design, Section Rosie B. Flores, Provincial Administrator Dr. Edwin Chinel Munares, Officer in Charge, Provincial Engineer Edwin Villasis, kag Provincial General Services Officer Eduardo Apaap. Kaupod mo sa pagtukag pagserbisyo, ini si Ryle Marvins Mayordomo, 88.1 Cadiao FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Madamong salamat alagad Ryle Marvins Mayordomo sa gindulong report diri sa aton nga pangalagad. Sa dugang naton nga balita, Pagatutokan ang unang 1,000 adlaw sang bata, panawagan sang Provincial Health Office sa selebrasyon sang Nutrition Month. Para sa Paghatag sa nga balita, yara sa line number 4, si alagad Elamer Bartolay. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Hugot sa karon ang panugyan sa Capiz Provincial Health Office sa publiko nga preparahan kag tutukan ang ikaayong lawas sa mga kabataan, ilabi na sa una nga 1,000 adlaw sini. Kadungan sa selebrasyon sa Nutrition Month subong nga Hulyo, ginpanawagan sa nasambit nga opisina nga mga responsable ang mga ginikanan sa pagbulig kag pag-atipan sang ila kabataan agud malikawan ang malnutrisyon nga kun mangin malala mahimo ikamatay sang bata. May kaangtanan sini, nagpalabot man sa mensahe si Governor Esteban Evan Contreras sa mga Capiznon angot sa karon nga selebrasyon sa nutrition nga mangin responsable nga ginikanan sa pagpadako sang ilatag sa mga bata. Ilabi na sa una nga 1,000 adlaw sini, sumugod sang ginabusong tubtub sa pagselebrar sang ikaduha ka tuig nga kaadlawan. Dugang pa sini nga kinahanglan mangin responsable man ang tanan sa pagpananom agud mayara sa nagakaigo kag masustansya nga pagkaon ang pamilya.
Suno pa diri, madamo sang maayong epekto ang pagkaon sa mga masustansya nga pagkaon, kasubong na lamang sa pagdako sang bata nga maalam, alerto, normal ang pagtubo kag mapagros ang lawas. Ginpahayag pa sini nga responsibilidad sang tagsa-tagsa ang maayong nga nutrisyon sang bilog nga komunidad. Sa nahibaluan, tema sang karon nga selebrasyon amo ang malnutrisyon patuloy na labanan, first 1,000 days tutukan. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si Elamer Bartolay, 88.1 Kader FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Maraming salamat alagad Elamer Bartolay sa ginulong nga reporter sa aton nga pangalagad. Sa dugang nga balita, paghatag pahanugot sa kabataan nga naga-edad 5 ka tuig nga makaguha sa ila puloy-an, aprubado ni Antique Governor Cadiao. Para sa paghatag kaundan sa nga balita, yara sa line number 4, si alagad John Rafael Fabrigar. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Suportado ni Gobernador Rodora Cadiao sang Antique ang rekomendasyon sang National Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases nga pahanugutan ng kabataan nga nag-edad 5 ka tuig nga makaguha sa ilang mga puloy-an. Sa matandaan, gimpahayag sang task force nga ang kabataan sarang na nga makaguha sa ilang panimalay kag mahimo makahampang sa mga parke, playground, tourist site, non-contact sports courts, kag alfresco dining kaupod ang ilang mga ginikanan o kon guardians. Apang kinahanglan nga strikto nga ginasunod ang minimum public health standards kasubong sa pagsuksok sang face mask kag face shield, physical distancing kag insakto nga paghugas sang mga kamot. Gindugang pa sang gobernador nga matutom ang probinsya sa mga pagsulundan nga ginpapanaog sang NIATF kag ang pagpahanugot sa mga kabataan nga makaguha sa panimalay ang may maayong epekto sa ila pang huna-huna ukon panumduman. Samtang ang nasambit kamando sang IATF ang makapaayo man sa kinumiya sang probinsya suno pa kay Cadiao. Sandig sa datos sang Provincial Health Office nga napitsahan kahapon nga adlaw Hulyo 13, 2021 ang Antique mayara sa karon sang 419 pa ka mga aktibo nga kaso sang COVID-19, 2098 ang mga nag-ayo kag 121 ang mga nagtaliwan. Ang mga nasambit nga aktibo nga kaso ang nagikan sa kabanuhanan sang San Jose nga may 117, Bilison nga may 39, Sibalom nga may 37, Pandan nga may 35, Tibiao nga may 26, Hamtik nga may 25, Bugasong kag Kulasi nga may tig 22, Aniniway kag Lawaan nga may tig 21, Sebaste nga may 13, Patnongon nga may 12, San Remedyo nga may 9, Barbaza nga may 7, Tobias Fournier nga may 4, samtang ang Kaluya, Libertad kag Barderama naman ang may tig 3 ka mga aktibo nga kaso. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si John Rafael Fabrigar, 88.1 Kadar FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Maraming salamat alagad John Rafael Fabrigar sa ginulong reporter sa aton nga pangalagad. Sa dugang nga balita nasyonal, mga pasyente nga nag-aangkon sa COVID-19 pagpanugutan nga makaboto sa eleksyon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Pagpanugutan sa Commission Elections sa CONCOMELEC nga makaboto ang mga COVID-19 patients sa 2022 national elections sa pungsod. Sa ginpatigayon nga forum kahapon nga adlaw sa House Committee on People's Participation nga ginapamunuan ni Lone District San Jose del Monte City Representative Florida Rida Robes. Gintalakay diri ang mga pagbag-o kag limitasyon sa pagiwat sang PDDI sa karon nga may pandemya. Gipayag ni COMELEC spokesman James Jimenez nga ang mga individual nga may COVID-19 o kung may sintomas ang virus ang pagapanugutan sa gihapon nga makaboto sa adlaw sang eleksyon. Apang kinahanglan nga ipain ang mga ini sa isolation polling place bilang kabahin sa health kag safety protocols.
Ang nasambit nga estratehiya ang una na nga nangina epektibo sa ginpadigan nga plebisito sa Palawan sa tung Marso 13. Gintuad pa ni Jimenez nga pagalimitahan lamang sa 5 gikan sa anay na pulo ka mga botante ang mahimo makasulod sa voting precinct agud malikawan ang paglapta kung paglaton sang virus. Bangod, limitado lamang ang mahimo makasulod sa voting center pag-umpisahan ang eleksyon sa alas 6 ang aga tubtub alas 6 ang gabi sa Mayo 9, 2022. Ginpayag naman ni Robes nga ginorganisa na sini ang forum agud paatagan ng mga botante sa mga pagbago bangod sa COVID-19 pandemic. Sa rin kinahanglan ang partisipasyon sa publiko sa 2022 national elections. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Sa dugang naton nga balita national, Department of Tourism luyag nga panuboon ang bilis ang RT-PCR test agud makaganyat sang madamo nga turista. Para sa Paghatag kaundan sila nga balita, yara sa line number 5 si Alagad Maria Jean Lorene Balgos. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mag-aapelar ang Department of Tourism sa Gobyerno National nga panubuan ang presyo sang RT-PCR test sunod sa pahayag ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat. Pahayag sini nga makabig nga ara sa gold standard ang nasambit nga COVID-19 test kag kalabanan nga nagabalor sang 3,500 pesos sa mga laboratorio diri sa Pilipinas. Apang sa Philippine General Hospital o PGH, nagabalor lamang sa 1,800 pesos kag 1,500 pesos naman sa Philippine Children's Medical Center kon PCMC sa kada swab test. Suno kay Puyat, may pagkamahal ang presyo sang RT-PCR test, ilabi na kung may ara sang 5 ka miyembro sa isa ka pamilya. Magahinyo ini sa Interagency Task Force nga kung pwede, panubuan ang presyo kasubong sang Philippine General Hospital kag Philippine Children's Medical Center nga mas manubo lamang nagpresyo sang kada swab test. Sa may baluan ang negatibo nga resulta sang RT-PCR test, ang kinahanglanon sa pagbiyahe sa pila ka mga lugar diri sa Pilipinas. Una naman naging ponduhan sa Department of Tourism ang RT-PCR test sa PCMC para sa mga turista nga magapay-idalum sa test agad 750 pesos na lang ang ila paggabayaran. Ginklaro man sa opisyal nga may yara sa otoridad ng lokal nga gobyerno nga mag-istrikto sa mga turista ilabi na sa pag-require sang RT-PCR test. Kag kung siya lamang pasugtan, luyag sining halugan ang restrictions sa mga magabiyahe apang prioridad sa gihapon ang balanse nga seguridad sa gikaayong lawas. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Maria Jean Lorene Balgos, 88.1 Kader FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Madamong nga salamat Alagad Maria Jean Lorene Balgos sa gidulong report diri sa aton nga pagpangalagad sa katapusan nga balita sa Caritas paghaboy sa mga basura sa pagkakaisa reef ginkondena sang Oceana Philippines. Para sa Paghatag kaundan sila nga balita, yara sa line number 4 si Alagad John Kenneth Fabrigar. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Ginkondena sa Oceana Philippines ang malala nga paghaboy sang basura sang mga barko sa pagkakaisa reefs nga kabahin sang Kalayaan Group of Islands nga sakop sang West Philippine Sea. Suno kay Attorney Gloria Estenzo Ramos, Vice President sang grupo, kabahin ini sa pagpaandam agud mas mabantayan pa sang maayo ang kadagatan nga sakop sang Pilipinas nga hindi na maliwat pa ang kasubong nga insidente nga nagadulot sang peligro hindi lamang sa kadagatan kag dunang manggad kundi mangin sa ikaayong lawas sang tawo. Nagapanawagan naman ang sambit nga grupo sa mga nagakaigo nga ahensya sang gobyerno nga nagatatap sa kadagatan kag palibot nga imbestigahan ang nasambit nga problema agud makasuhan ang mga nagalapas sa environmental law. Sandig sa Philippine Fisheries Code nga ginamyendahan sa adtong tuig 2015, may nagakaigo nga penalidad ang mga mapamatud-an nga nagadulot sa aquatic pollution sa mga kadagatan nga sakop sang pungsod. Subong man ang Philippine Clean Water Act of 2004 nga hugot nga ginabawal ang paghaboy sang higko o kun anuman nga basura sa kadagatan. Suno naman sa isa ka pagtuon bangod sa nagapadayon nga paghimo sang peligroso kag ilegal nga aktibidad sa bahin sang West Philippine Sea, naggamay o kun nagdubo sa 67% sa nagligan nga napulo tubtub 15 ka tuig ang parte sa mga coral reefs sa pagkakaisa reefs. Samtang nanginrason man ini sa pagdubo sa 66 tubtub 75% sa nagligan nga 20 ka tuig.
sa kabuusan nga numero sang mga nadakpan nga isda sa bahin sang kadagatan. Sa nahibaluan, nakapagkit sa Laudato Si ni Santo Papa Francisco nga importante ang mangin mabinantayon sang komunidad agud masiguro ang insakto kag may moral nga pagsulundan sang gobyerno sa pagpatuman sa mga layi tuhoy sa pagtatap sa dunang manggad. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, John Kenneth Fabrigar, 88.1 Contreras FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Madamong salamat alagad John Kenneth Fabrigar sa gidulong report diri sa aton nga pagpangalagad. So pahanumdum malay na sa aton tanan-tanan no nga mangin responsable kita nga manugtatapman sa aton nga dunang manggad sa aton nga palibot sa kung anuman ang gintugas ang aton mahal nga Dios agud nga tatapon man kita no. So atensyon sa mga kaalagad naton, especially sa mga nagaprag-iya sa dalagkuan nga barko no nga masami nagboy sa mga basura dito sa nasabitan karon nga area nga pagatutukan inisa karon no sang DNR kag subong man sang pila pa ka mga ahensya sang gobyerno agud nga madakop kag makasuhan ang mga nagalapas sa environmental law sang pungsod Pilipinas. Oras naton sa Cadiao FM Philippines Standard Time, 5:13 diri sa aton nga pagpangalagad. Mayong hapon lang sa aton nga mga kalagad no sa Kaiser Hernan Solano Claveria, mayong hapon. Kag sa liwat kay Ma'am Carmela Barrera no nga nagatutok diri sa aton palatuntunan. Paibalo sa aton nga mga kaalagad. Ang entrance examinations para sa mga luyag magsulod sa seminaryo. Ang Santa Maria Mater et Regina Seminarium kag ang St. Pius X Seminary magahiwat sang entrance examinations para sa mga junior high school, senior high school graduates, college undergraduates, college graduates kag mga professionals nga may huyog sa pagkapari. Ini nga exam pagahiwaton sa July 17, 2021 Sabado nga adlaw. Suno sa mga oras kag parokya nga natala na nga aton karon pagabasahon. Sa mga luyag magpasakop ginapahibalogid nga ang seminaryo nagapatuman sang minimum health protocols. Gani ginapahanumdum ang tanan nga magsunod magsuksok gid sang face mask kag face shield sa pagkuha sang exams. Magdala sang kaugalingon nga pocket alcohol or hand sanitizer. Magdala sang kaugalingon nga lapis o kon ballpen. Madamo gid nga salamat. Ang schedule mga kaalagad July 17, 2021 sa Badong Adlaw, alas 9 sa aga, St. Jerome Parish, Tapas, Capiz. Alas 2 sa hapon, Our Lady of Snows Parish, Dumaraw, Capiz. Madamo, no? Ang alas 9 sa aga, una, St. Jerome Parish, Tapas, Capiz. St. Martin of Tours Parish, Dumalag, Capiz. San Sebastian Parish, Hamindan, Capiz. St. Catherine of Alexandria Parish, Mambusaw, Capiz. Kag St. Anne Parish, Sapian, Capiz. Pag-abot naman sa alas 2 sa hapon, pwede man, no? Kamo makapadulong sa Our Lady of Snows Parish, Dumaraw, Capiz, St. Anthony de Padua Parish, Cuartero, Capiz, St. Thomas of Villanova Parish, Dao, Capiz, St. John the Baptist Parish, Sigma, Capiz, kag St. Nicolas de Tolentino Parish, Visan, Capiz. Dugang naton nga pahibalo sa mga nagapangita dira sa eskwelahan pagid, no? Gusto makaangkon sang free tuition kag miscellaneous fees. Ang St. Joseph Vocational and Technical Training and Assessment Center Incorporated sang Archdiocese of Capiz nagapahibalo sa opening sang senior high school program. TESDA accredited school, no tuition kag miscellaneous fees, free laboratory toolkits kag uniform. Sa dugang impormasyon kag para sa enrollment, magbisita kung makigangot sa St. Joseph TechVoc Facebook page o kung magtawag sa telephone number 620-7409 o kung sa cellphone number 0930-262-4396. Sa liwat 0930-262-4396. Sa St. Joseph
trabaho sigurado. Duga nga pahibalo mga kalagad, nagsugod na ang enrollment period sa Colegio de la Purísima Concepcion para sa elementary, junior kag senior high school, college, School of Graduate Studies, kag College of Law. Wala na sang admission test nga pagapatigayonon. Sarang matigayon ang enrollment online. Magkadto lang sa official Facebook page, Colegio de la Purísima Concepcion para sa link. Sarang man makabisita sa Purisima o kung magtawag sa numero 6214-192 local 106. Para sa mga smart subscribers sa 0920-953-4104. Sa liwat 0920-953-4104. Globe subscribers 0917-564-7505. Liwat 0917-564-7505 para sa dugang nga impormasyon. Mag-enroll sa Purisima ang eskwelahan sa Archdiocese of Capiz sa pagbaton sang kalidad nga katoliko nga edukasyon. Madamo gid nga salamat. Kag sa mga nagpangita dira sang trabaho, ang Talk Station Rojas nagapangita sang online English tutor. Nagapangita ka balance ang trabaho nga non-toxic kag friendly environment. Come and be part of the team and be an online English tutor for Korean students. Apply now for a good basic salary, incentives kag benefits such as PhilHealth, SSS, Pag-ibig, 13-month bonus, paid leave kag chance for promotion upon higher incentives that you will enjoy. Qualifications with or without teaching experience. Has good written and oral English communication skills. English major is an advantage but not required. Can work from 1 p.m. to 10 p.m. Monday to Friday. Benefits, basic salary plus incentives from 15,000 to 25,000 and up monthly. Fixed basic salary with or without students. Fixed weekends off. Full governmental benefits. You may send your resume through Facebook Messenger and they accept walk-in applicants from 10 a.m. to 4 p.m. Located at Capiz Government Business Center, room number 14, 3rd floor. Join them now at Talk Station Rojas. Oras naton sa 88.1 Oceana Philippines Standard Time, alas 5:19 diri sa aton nga palatuntunan. Wala kita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa CASAC special coverage para sa Miyerkules kadisyon, Hulyo 14, 2021. Nangingka upod nyo, wala pagali. Nalipatan kong aton nga broadcast team, no? Sa pangalan ng Saturn Station Broadcast Team, Saturn nga overall chairman is Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Saturn nga managing kag social action director Reverend Father Mark Ranflor. Aton program manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan naman sa aton station manager Reverend Father John David Balya. Aton nga mga technical director alagad Mingming Wego kag engineer RJ Borja. Aton partner technical alagad Maria Jean Lorene Balgos, kaupod sa alagad Ian Dapulasa. Nanging kaupon nyo sa pagalagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini naman sa alagad Real de la Rosa nga nagasiling, hindi importante kung gamay ka o kung dako, basta sa masakit ikaw lamang mapahilayo, kag basta yung pagtuo, hantop gid sa makaako. Maying hapon, kag God bless Pilipinas! Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa.
CASAC Special Coverage. Mabatian live sa CASAC Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo.